ang spokesperson sa Police Region 6 mga kaaksyon sa aton sininga linya, si Police Lieutenant Colonel Arnel Sules. Sir, mayong gabi, welcome to Action Radio Bacolod, sir. Sir Brian, mayong gabi mo, mayong gabi mo mga tagpalamati, especially dira sa Bacolod City, Negros Occidental. Aha, sir, pagtupa pa lang sa bulan sa Disyembre, ang kapulisan naton sigurado gid ko ginapahanumdom na ni sila sang ilang sining nga mga directors, mga hepe dira angot sining pulo Pasko, kumbaga kun isipon sir do pulo Pasko malang kuntani ini, pero sa hanay isang kapulisan sir do hindi gid ya pwede sir no. Anong mga reminders sa aton nga mga utod nga mga pulis hindi man ta gusto sir nga basi bala mapahamak sila sa pulo Pasko nga ini sir. Sir Brian, no, bilang isa ka government official or government employee, ginabawal gid na no, lalo na sa amon man no, sa kapulisan. So ang aton nga mga kapulisan hindi pwede nga mag-solicit or magpangayo sa any support no, especially sa subong panahon sa Pasko. And kunin ko ng isa ka pulis naton no, dakpan or naibaluan nga nagbaton sa isa ka Pasko or nagbaton sa isa ka gift no, lin sa isa ka individual. So magapangatubang ini siya sa isa ka kaso administratibo. So gina-remind nato ng aton mga kapulisan nga as much as possible subong nga Pasko hindi sila mag-solicit or hindi sila magpangayo-ngayo sa mga gifts sa any individual. I see. Hindi mag-solicit, hindi mangayo. Pero kung gintagaan ka lang ya sir yang inang ako mismo mahatag lang ko'y gusto lang ko'y maghatag ng civilian sa imo. Ina sir may problema man ina or wala man. Depende siguro no Sir Brian kung ano ang igahatag no. Kaya nga aton si PNP man na nagambal man siyang for example ang isa ka pulis naton nga nag-perform sa duty gintagaan sa isa ka concerned citizen or isa ka individual sa isa ka pagkaon, it could be acceptable. Pero kung ang hindi bagay na daw mataas na ang value no, so this could be mean something. Tuod do lain pwede na to ma-consider sir sa mga bagay-bagay nga kon ini lain maning gamay ini dako do basi may ari na ni sang kabaylo bla amo na guro sir ang dapat naton bantayan gid sir no. Matuod din na no Sir Brian kaya for example kung wala ka malang nagapangayo abi nga isa ka pulis and may isa ka individual na gatag say mo kag medyo mataas ang value sa nining bagay. So this could mean something basi in the future may mga pangayoon ini siya. So ginalikaw nato ng aton mga kapulisan sa mo sina nga situation. I see. Sir, na-mention mo while ago nga pwede sa pasakaan administratibo nga kaso. Anong pwede matabo siya sir if in case mapamatud-an sir? Depende na Sir Brian no kung ano magiging resulta sa investigation and kung ano nga mga ebidensya nga ato na makuha no kontra sa isa ka police personnel nato. I see. Sir, may case na gid man nga kaangay sini kung hindi gid man diri sa Region 6 abi sa iban nga mga lugar sa Pilipinas nga for example basi nakakasgid sa serbisyo bangod sa sining mga pulo Pasko lang ini iya nga mga pamaagi sir. Sir Brian no wala gid ako idea kung pag-abot sa area outside Region 6 pero diri sa aton sa Western Visayas so far wala pa man kita sang PNP personnel no nga nakasuhan regarding sa sining situation. Mamayagin nga balita no at least mapamatud-an naton sa mga gabi nga ting kapulisan naton iya nagasunod gid kung anong layi or pagsulundan sang PNP sa panahon sang Pasko kay ti sa nambal naton bla ining Pasko pulo Pasko malantani nami magin makabaton ka Pasko pero kung may ara ka sang dangtan hindi mayo ti wag na lang Sir Sules ano wag na lang hindi na lang gid. Ala kung lang taon naton Sir Brian no syempre ang atong mga kapulisan o kami sa PNP government employee kami no so dapat modelo no. And of course, kung nataon nato na okay naman ang sweldo sa ating mga pulisan sa subong, no? So, why is it nga magpangayo-ngayo ka pa or mag-solicit ka pa, no? Which, yun nga, ang ginalikawan natin is may something pang in exchange in the future. So, para malikawan nato nina,
So dapat hindi gid magbato ng aton mga Yes, kapulisan. nadomdoman ko pa last week, sir. I am pretty sure nga ikaw private kagid sini si Senador Juan Bato de la Rosa may ginduso siya to amend sang PNP law nga dapat kuhaon na lang kuntani ang poder ni LGU nga magpili sang iya sini personal nga napusuan nga hepe, sir mo, no? Kabaylo sina para hindi bala mangin uyat ni LGU ang pulis nga iya sinigin pili. Do amo sini, sir, no? Ang matabo. Sir Brian, no? Sa subong ay amo sina ang ara sa aton nga layi, no? Wherein nga may power ang aton nga local chief executive sa pagpili sa iya mangin chief of police. So sa subong ginasunod nato nila. Yes. So kung may ara man changes in the future, so we will follow what will be the order kung ano man ang layi. Anyways, sir, maiba kita, sir. Kumusta, sir, preparation ta? Kabalo ka last year, medyo matulotawhay ang aton sining pagsaulog sang Pasko bangod sang pandemya. But subong halata naman nga diri sa aton sa Region 6, subong medyo tuman kanubo na gid sang positivity rate sang COVID-19. In fact, tonight gid lamang mga 6 PM diri sa Bacolod kag Kapitolyo Lago namon kag Plaza Publica nagbukas ang lights, mga decorations, medyo masadya diri, damo na sa Galinagaw. Ano, sir, ang advice ang PNP Regional Director to prevent sa mga paglaptaliwat ni Omicron, ni COVID-19 base sa mga tipon-tipon, may mga advice kita sa mga PNP, sir? Sir Brian, no, ang instruction sa aton Regional Director, Police Brigadier General Tim Idongbo, no, gina-remind it nga ang aton mga kuturan nga ara gyapon ang threat ng COVID-19. Yes. So considering nga naghalog-halog kita, so as much as possible strictly observe gihapon naton ang minimum public health standard, no, kay bilang isa ka individual, bilang isa ka ordinaryong pumuluyo, amo lang ini ang pwede naton nga ma-contribute, no, para ma-prevent naton ang pag-spread sa COVID-19. And pag-abot naman sa aton mga kapulisan, considering na nag-increase ang aton mga kauturan sa mga different malls, markets, and other areas, so nagatag isang direktiba ang aton regional director nga ang aton mga youth commanders dapat i-assess nila, no, ang ila respective areas of responsibility para ma-identify nila kung diin dapat strategic ang deployment ng aton mga kapulisan para ma-prevent nato ng occurrence sa mga krimen. I see. Sige. Dira lang kita ni Asta, sir. Salamat gid sa imong sining serbisyo. Maayong gabi, mabuhay ka, sir. God bless aton kag advance Merry Christmas, Happy New Year, sir. Sa imo, sir. Maraming salamat, Sir Brian. Mayong gabi sa imo and mayong gabi especially dira sa mga taga Bacolod and Negros Occidental. God bless and keep safe. Yes, sir.